Desidido ang pamilya sang minor de edad nga babae nga kung nakitaan nga nagpakigilawa sa isa ka lalaki sa Esplanade 11 sa Barangay Progreso Lapos, Iloilo City nga magpasaka sang kaso batok sa nagkuha sang video. Kasunod din isang paglapta sa mga video nga nakabaton man sang nanari-sari nga reaksyon halin sa publiko. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Tony Grace Troncoso, officer in charge ng Iloilo City Police Station 8, iagin pahayag nga handa man sila magbulig sa pamilya sa mga babae agud mapasakahan sang kaso ang tawong responsable sa pagpalapta sang nasabit nga video. Lakip sa kaso nga posible ipasaka amo ang paglapas sa RA 9995 o kunan Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009, Republic Act 10173 o kunan Data Privacy Act o kun Privacy Act of 2012, RA 10175 o kunang Cybercrime Prevention Act of 2012, o kanang Republic Act number 7610 o kanang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Sunod kay Troncoso, nagpakigangot na sila sa City Social Welfare and Development Office. Sa diin gin-refer naman ang babae ko ng mga dalagita para sa nagkakaigo nga intervention. Ginkumpirma man iya nga residente sa syudad ang duwa ka individual nga involved sa nasambit nga sex scandal. Dito yung family nga kailangan sila kaso, no? Buligan naman sila ma-identify ni kung sino to yung nag-post para ma-file sila kaso. Nagkato diri ato nga in charge sa GSWDO diri sa Lapos District. Kag nakastorya naman siya sa family kag sa girl nga harap sa viral video. Residente man sila sa Iloilo City. Ang kabahin sang nangin pahayag ni Police Captain Tony Grace Troncoso.